Mga klase naman sa isang pribadong eskwelahan sa Bacolod City, kanselado. Bangod sa nabaton nga pamahog. Yaring balita nga itong gintutukan. Ginpapauli kay nasangagang may estudyante ang St. John's Institute sa Bacolod City matapos nga kanselado ang face-to-face classes. Ini matapos nakabaton sa pamahog pinagi sa text message ang isa ka ginikanan. Nakasaad sa mensahe nga may matabo nga mass shooting sa eskwelahan bilang balos sa pagbalik sa whole day nga face-to-face classes rason nga nagaka-overwork ang mga estudyante. Ginayon nga ginpadala sa ginikanan ng mensahe sa group chat sa eskwelahan rason nga ginsuspend ang klase. Nagpatigayon sa inspeksyon ang kapulisan sa bugos sa eskwelahan. Matapos ang pinakaoras, nagbuwa nga negatibo o kunin matud ang mensahe nga ginpadala. Ang nakapost dito is mass shooting. So puro daw kaklaro man daw hindi lang pala gusto nga may klase. Maybe siguro it's because nga tungod man sa isa ka rason na tanaw ta ang pagmahal sa gasolina base wala na bala sang pang mga ano. Pero ato lang na. Base sa pahayag sa pila ka nakistorya sa news team, may parehong mensahe nga ginpadalaman sang nagliligan niya tuig. Gina-trace na sa kaprisan ng numero sa nagpadala sang pamahog. May number naman na to, so gina-i-ikpa natin sa anti-cybercrime natin para maimbestigahan siya. May gina-imbestigahan kita ng mga anggulo pero hindi pa natin ma-determine subong. Nagpagawa sa pahayag ng eskwelahan nga magabalik na sa face-to-face ang klase buwas. Nagpasalig man ang tagdumalahan nga ginahimo na nila ang mga nagkakaigong atikang para sa seguridad sa mga estudyante kag mga manunudlo. Opadrinil Gasilio, Adrian Pretos, One Western Visayas.